Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ote, nakita mo bala ang ginasiling mo nga pispes? Ha? Ano nga pispis la? Ato balang siling mo nga nagahulon sa dako nga kahoy sa higad sang suba? Ay ho, Lola. Nakita ko siya. O, sige na. Magkaon ka na. May pagkaon na ako nga nahanda dira sa lamisa. Oo, la. Ari na ako sa lamesa. Karon, mapungko na ako diri sa may pulungkuan. Karon sa tapos panyaga, nagatulog na si Lola. Madalikyat naman ako balik dito sa akon payag, Dalaan ko sang pagkaon si Dante. Salamat ha. Siling ko na gid nga mabalik ka eh. Gindalaan ko ikaw sang pagkaon. Salamat gid ha. Sige na, magkaon ka na. Sige. Nga galing nga hindi mo na ako pagsaluhan. Nakatapos na ako. Kanamit yung sinugba nga baboy Baboy talon nun, ina. Madugay ka na ba lang naga-star sa doog ngayon eh? Oo. Dire ka ginbunag? Hindi. Ang matuod, sa banwa gid kami. Dito gid kami naga-star sa patag. Kung amo, nga ari ka mo dire. Manami diri kay malinong. Kung sa bagay. Pero, hindi bala delikado dire? Anong buot mo silingon? Wala lang. Napinsaran ko lang hindi bagay sa imo ang magtiner sa duog ngayon eh. Ilabi na kay kaguhapa sa imo katama. Kuan ko ikaw sang tubig sa tuburan.
Para nga makapabugnaw ka. Aha? Karon lang. Subong na lang Kay basi kung madunlan ka. Kundi, may imnon ka dayon. Diri ka lang ha. Kay mabalik man ako dayon. Amak mo? Sino maguna-una nga may nag-star gali diri sa tunga sang kabukiran? Ikaw ya, tagadiin ka? Sa Banwa man ako. Kakaupod ko sa pagkadto diring mga kaabyanan ko. Sa diin na sila. Nagbinulagay kami. Kagambot. Wala na ako makahibalo kung sa diin na sila subong. Nga ano ba lang natabo? Katapusan ko nga nadumduman. Do may napanimahuan ako nga aso. Kabaho. Kaga hinali lang nga nadulaan ako sa pangalibutan. Kag pagbugtaw ko, ari na ako diri sa payag mo. Pangitaon mo ba lang mga abyan mo? Kung tani. Pero hindi ko sunadong duog nga ini. Basi kung magtalang na gid ako. Kabisado ko ang duog nga ini. Magluwas lang sa pihak nga kakahuyan. Matuod? Pwede mo bala ako nga mabuligan? Wala ako makahibalo. Sige naman ay. Para nga makita ko naman ang mga abyan ko. Kag makabalik kami sa amon. Hindi ako makahibalo. Kung paano ko ikaw buligan. Updi lang ako sa pagpanglakaton. Para nga masalapuan ko sila. Paano ini man? Ang kaisipan ko nagasiling. Nga hindi ako magpakig-angot sa lalaki nga ini. Apang ang kasing-kasing ko. Ang kasing-kasing ko nagasiling. Nga maupod ako sa iya. Ote, ano nang desisyon mo? Sige. Opdan ko ikaw. Salamat ha? Pero, magpaayo ka anay ha. Hindi ka pa mahimo nga magpanglakaton sa kahimtangan mo nga ina. Salamat gid Maris. Madamo gid nga salamat. Nga wala ka pa naghigda, Maris? Hindi ka pa bala magtulog, apo? Dugay-dugay lang la Kay daw nabusog gid ako sang ginpanyapon naton. Ati, kung amo, mauna na lang ako tulog sa imo, ha? Kag tandaan mo, hindi kagid magwa bisan ano ang matabo. Oo, Lola. Tandaan ko ina. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Mahamok ng tulog ni Lola. Apang ako, nagabugtaw pa gihapon. Nadumduman ko sang hinaling nabasahan ko sa mga files ni Lola.
Bahin sa paghigugma. Ang paghigugma ko, no, kung magsulod na sa kasing-kasing sang bisan sino, buhaton ang tanan, masunod ka lamang. Kagduda ako, nga mo gid sinasubong nga ginabatsyag ko. Si Dante, hinali ko lang siya nga nadumduman. Gusto ko siya nga kadtuan. Nabalaka ako. Basi kung ano nang kahimtangan niya dito sa payag. Basi kung hindi siya makatulog. Nagahuragok si Lola. Buot silingon. Mahamuok na gid ang tulog niya. Mabangon ako. Kuhaon ko sa altar ang kulintas. Nga proteksyon ko siling ni Lola. Malakat ako. Kadtuan ko si Dante. Ginakulbahan ako. Basi balakon. Masugata akong mga takapihak na kakahuyan nga mga tinuga. Apang, hindi man ining tion sang ila pagwa. Tungod hindi man ugsad ang bulan subong nga gabi. Maayo ka hindi mahangin. Hindi mapatay ang dala ko nga sulo. Ara ng payag. Oh. Ba? Masanag sa sulod. Ay. Basi kung ginsindihan ni Dante ang kingki. Madali-dali ako. Ano ay hanang kinabuhat niya? Ari na ako sa atubang sang payag. Karon, buksan ko sang hinay ang puwerta nga kawayan. Sino ina? Nagabugtaw pa siya. Sino ina siling ko? Ako ini Dante, si Maris. Abi ko anay kung sino nang nagsulod. Pasensya ka na ha? Wala sang kaso. Nga nagabugtaw ka pa. Hindi ako makatulog eh. Ako amo man. Magpungko ka. Mapungko man ako sa papag Apang mapalayo la ako sa iya. Ba? Ginatulog gid niya ako. Daw kasubong bala. Kaginahimutaran gid niya ako. Hindi ba lang malayo dirang ginhalinan mo? Hindi gid man. Anad naman ako Wala ka nahadlok nga maglakat pa kadto dire? Kag nga mahadlok ako. Kung sa bagay, dire ka nagdako. Anad ka na gid sa pasikot-sikot dire bisan gabi na. Nga ikaw, nahadlok ka bala? Wala man. O galing, tama gid kalinong. Ang halos tanan nga kulas, mabatian mo. Hinali ko lang nga nadumduman ang mga hinuring-huring sa patag. Ano nga huring-huring? Kay balo ka bala nga dito sa patag. Kilalang doog nga ini bilang... Bilang ano? Hindi na lang. Hindi gid man importante. Sugiri na lang bala ako. Istorya man lang ining nabatian ko. Apang wala man ako nagapati. Wala ka nagapati nga ano? Nga ang kabukiran ko no nga ini kag kakahuyan, ginahokmungan sang mga aswang. Aswang?
Nga, wala ka bala makaibalos ang bahin sa mga aswang? Ano bala ina sila? Oh, nga nagkadlaw ka. Wala lang. Namot lang ako. Kay may mga kasubo mo nga wala pa naman chance ang mga kung ano-ano nga masugilanon ang imo kaisipan. Nga wala man sang kamatuoran. Kag para sa akon, pulos kabuangan. Apang gusto ko mahibalaan ang bahin sa mga aswang. Silang nila, ang mga aswang, nagagwa tagsa nga magbilog ang bulan. Nagagwa sila, agod nga magpangita sang ilang nga mabiktima, para patyon kag kaunon. Ano? Oh, nagakaon sila sang tawo. Hala, hinali ko lang nadumduman ang mga tinuga sa pihak na kakahuyan. Kag nadumduman ko ang ginahambal ni Lola Permis sa akon. Ay, kinakulbaan ako. Oh, ano blang natabo? Nga hinali ka lang nagipos. Aswang galing panawag sa ila? Aswang ang panawag sa mga ginakahadlukan nga mga tinuga? Madamo sa mga tao nga nahadlok sa ila. Suno pa gani sa nabatian ko nga mga sugilanon. Mga mapinta sila nga daw mga sapat. Ha? Taliwis ang ilang mga ngipon. Ang ilang mga kuko, malagba kag mataliwis. Kag mahimo nga magkalagisi ang panit sang tawo. Kun amo, sila ang ginatumod ni Lola. Aha? Kukwan. Nainambit naman sa ako ni Lola ang bahin sa amo sina nga mga tinuga. Nagapati si Lula mo sa mga aswang? Oo. Kun amo matuod gid. Matuod gid niya may aswang sa duog nga ini? Nakakita na ako. Ano? Anong hitsura nila? Pareho man sang ginlaragway mo. Mataas siya. Daw tawo ang iya tindog. Apang ang iya hitsura, iya sang sapat. Nagapalang lisik ang iya mga mata. Kagkatalom sang iya mga bangkil. Kagang iya mga ngipon, handa gid nga magpangagat. Kung matuod nga aswang gid ang nakita mo, wala ka bala niya ginsakit? Kag nga buhi ka pa tubtob subong. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Magabian sa Dagrinyos pagtumati ang magabatahong sumupong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Magmisteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Nahibalawaan nyo ba lang ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahi sang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung cholesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo
amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gaginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Nagustuhan mo ba lang mga kasangkapan niya makita mo diri? Oo, kamanga tahom. Salamat ha. Kay baro ka, manginimo man ini kung makasal na kita. Nalipay ako sa nabatian ko. Naghinambit siya sang kasal. Kari ka, ipakita ko sa imong kwarto ko.
Wow! Tuman katahom. Puno man sa mga antigong kasangkapan ng kwarto niya. Ikaw palang babae nga gindala ko diri sa kwarto ngayon eh. May mo nga bago pang relasyon naton. Apang ginahigugma ko gid ikaw. Kag ikaw ang babae nga gusto ko pakasalan. Bisan wala mo pa ako makilala sang lubos. Na-inlove ako sa imo. Sang una ko palang ikaw nga nakita. Kag wala ako sa mahimo. Alo, kilig ko Kinahanglan mo nang pauway. Once maabot na si mama. Kag sa katapusan, makilala mo na gid man siya. Kag maayos nga klase sa babae. Pareho sang ginsiling ko, wala ka sang dapat nga kabalakan sa iya. Hindi ako makatulog. Ang maayo pa, ipagwa ko ang file ni Julius Gorospe. Ara na. Wala sang iban nga laragway diri. Magluwas sa daan na nga ini. Nagasuksok sa siyang uniform, sang medical student pa lang siya. Medyo buron ang pagkakuha. Gani, hindi ko matagan sang maayo ang hitsura niya. Apang madumduman ko sa akon kaisipan, ang iya simpati ko nga dagway sadto. May pila man ka mga photocopy sa mga clippings bahin sa natabo sadto. Halos, nahibalaan ko man ang tanan. Tungod ginasunod ko gid ini. Ina lang ugaling. Ang ginapahayag lang sa newspaper ang nahibalaan ko. Maayo ang karir ni Julius. Antes mag-abot ang amo nga trahedya. Isa sa kabantog na surgeon. Nga natapos ang kabuhi, matapos ang isa kaadlaw nga ato. 3 ka kabuhi ang nadula sa isa lang kaadlaw. Ang tanan, nagatudlo kay Julius nga amo ang responsable. Isa ka pasyente ang iya asawa kag ang iya anak. Isa ka trahedya. Kag kinahanglan ko nga balikan ina. Nga tubtub subong, hindi ko gid kuntani gusto nga buhaton. Kung hinutaran ko sang maayong laragway ni Julius, daw nagaigpat ang iya mata. Puno sang pangako, kag kasiguraduhan sang isa ka matahom nga buwas. Ginatuyo na ako. Ay, ibalik ko na ina sa sulodlan kag magtulog na. Aga na gali. Ay, wala akong makabatsyag ba? Kanami ay bisang tulog ko mo. Ay, mapabanyo na ako kag maligo sang temprano. Para nga makasugod na ako sang akon buluhaton. Basahon ko liwat ang file ni Julius Gorospe.
Magsulod ka lang palihog. Good morning, Day. Good morning, Manang. May ginatulod siya nga trolley. Ano bala ina, Manang? Ginpadulong ini ni Toto Lionel. Pamahaw mo ini, Day. Mabangon ako. Manang, sa diin bala siya? Naglakat siya. Naglakat? May nagpanawag abi sa iya kaina. Kaginahanglan niya nga maglakat. Pero mabalik man siya kuno dayon. Amo gali. Ate, sige day ha. Ibilin ko na lang ini. Magkaon ka na lang dira ah. Balikon ko lang ina karon. Sige, Manang. Salamat, gida. Ay, sa diin ayan siya nagkaduman. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Padayunon kong pagbasa sang file ni Julius Gorospe. Kag mag-take down notes samtang nagapangapi ako. Nabutang diri. Sa pihak sang hindi pagkahuyugo ni Julius sa publicity, nagpakasal siya sa isa ka fashion model. Kag nakaangkon siya sang isa ka anak. Tubtub isa ka gabi. Isahanon siya nga nag-duty sa hospital. Tungod sang isa ka flu epidemic. Isa ka negosyante nga lalaki ang ginrush sa hospital. Tungod malubha ang iya kahimtangan sini. Kag naghimo siya sang isa ka delikado nga operasyon. Pero napatay man ang pasyente, makaligad ang isa ka oras. Nabutang diri nga siya ang ginbasol sang pamilya. Nga kung wala kuno ginoperahan, buhi pa kunta ni ang amo nga lalaki. Tubtub nga naghambal ang pamilya sang pasyente, nga magpasaka sila sang panumbungon batok sa iya. Tungod naging pamaya siya. Kag wala naghalong sa pag-opera. Na-depress siya. Apang wala lang man niya ginpangapinan ng iya kaugalingon. Wala niya inigin pahayag ang bahin sa iya. Kag sang nagpauli siya sa ila balay, naglalisay pa sila sang iya asawa. Ginbili niya ang iya medical bag sa hindi safe nga bulutangan. Kag naglakat siya. Apang sang nagbalik siya, naabta na niya nga patay ng iya anak. Kag wala man nagdugay, napatay man ang asawa niya. Nagalinap ta sa salog ang unod sang iya medical bag. Kag pila pa ka mga makatalagam nga mga bulong ang nagkaladula. Aksidente kuno ang natabo. Apang wala nakaluwas si Julius sa akusasyon. Tungod sang isa kadako nga pagpabaya. Kag tungod wala siya naghambal, agud nga pangapina ng iya kaugalingon. Ginpatihan sang kadaman, nga ginako niyang iya sala.
Do naghugot man ang dughan ko ba? Nagbatsyag ako sang kaluoy sa iya. Day Dorina? Ang kabulig. Manang, madali lang ha. Ay, ma'am, pasensya gid sa isturbo ha. Apang gusto ka nga masugilano ni Ma'am Sulita. Sa diin siya, manang? Ato siya sa hardin sa likod sang balay. Sige, manang. Kadtuan ko siya. Salamat gid ha. Wala sang anuman ah. Ate, sige day ha. Amo na ako. Isira ko ng pertahan. Dogi na kulbaan ako nga makigatubang sa iloy ni Lionel ba? Wala pa siya nga daan diri. Apang wala ko sang mahimo, kundi makikita ako sa iya. Good morning, Mom. Good morning. Nagtaas kitang isa niya kakilay. Magpungko ka. Salamat. Nalipay ako nga makita ka, Mom. Pasensya ka na nga wala ako diri kahapon sang mag-abot ka. Para nga i-welcome ka. Wala man ako makahibalo dayon nga maabot ka. Gani wala sang rason, agud nga kanselon ko ang akon na una nga transaksyon para lang sa pag-abot mo. Hindi bala? Siyempre naman, Mom. Medyo kahinali gidabi. Kag wala gid ako makahibalo nga makadto man ako diri. Kadako gali sang balay mo, Mom? Natural. Ini pagtugtan sang bana ko o kung sang anak ko nga magkinahanglan ako sang kun ano pa man. Ang natingalahan ko lang kun nga diri ka nagdiretso samtang kalayo sini nga lugar nga gingkadtuan mo? Kakakwan. Kay Lionel ini idea, Mom. Gusto ko no niya nga kalitan ang tiun nga makilala ko ang pamilya niya. Pamilya? I understand. Nga tama subong kahuyang sang mga pamilya nga naga-estar sa syudad. Hindi man sa amo sina, Ma'am Mahimo nga madamo sang nagbago. Apang sa gihapon, ang pamilya nga ginhalinan ko sa syudad, amo man gihapon. Sugiri ako sang bahin sa pamilya mo, Miss Mendoza. Dorena, Ma'am. Please call me Dorena. Sorry. Apang wala ako maanad sang informalidad nga pagtawag sa inyo nga mga taga-iban nga syudad. O sige na, Miss Mendoza. Sugiri na ako bahin sa pamilya mo. Sige. Magpamati ka, Ma'am. Amoy nang matuod, Ma'am. Kag ginapabugal ko gid ang mga ginikanan ko. Pero, daw makahalamot naman para sa isa ka amay, nga pasugtan nga mangin isa ka newspaper reporter ang iya anak. Ilabi na kun babayi. Apang isa ini kadungganon nga profesyon para sa isa ka babayi, Ma'am. Nakahibalo ka naman nga madamo subong sang babayi nga journalist. Apang nagapati ako, kagamo man si Lionel, nga ang pinakadungganon nga posisyon sang isa ka disente nga babayi, ara sa iya puloyan. Para i-manage ini, kag dapat lang siya nga magtrabaho kung kinahanglan. Kinahanglan ko nga magtrabaho, Ma'am. Kag wala ko ina ginakahuya. Nakahibalo ako
nga nahangpan man ina ni Lionel. Siguro, apang wala man sang labot si Lionel kung ano ang buhaton mo sa iban nga lugar. Kung tani, ati panon ka sang maayos ang akon anak. Sa malipot nga tion, nga pagtiner mo diri. Isa ka bulan ako nga matiner sa duog nga ini. Pero, dito ako mapakadto sa assignment ko. Pero kung weekend, basi kung mag-insister gid si Lionel nga diri ako. Kung tani, mangin okay lang ina sa imo, ma'am. Siyempre, hindi. Balay ini sang akon anak. Welcome diri perming iya mga abyan. Ano man kalipot sang ila pag-abyanay. Do hindi ako makapadugay sa pag-atubang sa iya. Kido madulan ang akong respeto sa iya. Ma'am, madamo gid nga salamat sa pagbaton mo sa akon diri ha. Apang kinahanglan ko na nga magpaalam. Gusto ko nga tapusan ang akong trabaho antes magbalik si Lionel. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos.
sa kasaysayan. Rosie. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kailanman mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Wala ako magkuna-kuna. Nga amo lang ining ako no panubli. Kanugon sang tanan nga kabudlay ko. Ginhimo ko ang tanan. Agud makuha ko si Peter. Kaglagdaog ako. Napamana ko siya. Kagingamit ko man ang tanan. Agud nga mapatay siya. Kagkaron, amo lang ining makuha ko. 5 ka hektarya nga duta. Ang tanan makadto kay Rosie. Kag makadto man sa madason nga henerasyon sang ila kaliwat nga nagadbala sang ila apelyido. Ikaw ang balabag sa akong tanan nga handom, Rosie. Ikaw! Primo, maayo nga balita. Ano ina? Mahimo na naton nga ipalubong si Peter. Natapos gid man ang kaso niya. Maayo ko na mo. Kag nagpanawag si Muli sa akon. Ipadala ko no niya si Peter. Kag mahimo na siya nga ipalubong. Natapos gid man ang kaso niya. Kag si Tom ko no, nasintensyahan sang 8 ka tuig. Maayo ko na mo. Natapos giman ang aton pagulat. Kag simuli, makadto man siya bala dire? Siya bala ang makadto dire kay Peter? Hindi siya kuno magkadto dire. Kita na malang kunong bahala nga magpalubong kay Peter. Abo gali. Kahayo nga pagkaasawa ba? Bisan sa katapusan na lang nga tion, hindi gisa makapakita dire. Wala sa pag-ulikid kay Peter kag sa iya anak. Amo gid ina si Muli. Kag suno sa iya, nakuha na niya kuno ang kwarta nga bilis ang duta. Kag mapahuway siya kuno anay sa iban nga pungsod. Makadto siya sa iban nga pungsod? Abaw, mangita siguro sa iban nga lalaki nga makatag sa iya sang dako nga kwarta. Sugiran ko sini si Rosie. Patod gid nga malipay siya nga mahimo na nga ipalubong ang amay niya.
Kadamo sa mga tao ang nag-upod sa paglubong kay Peter. Daw halos ang tanan niya mga tao sa aton banwa nag-upod sa paglubong kay Peter. Oo man. Nalipay gid ako, primo. Kadamo gali sang abyan ni Peter. Ay oo gali. Sa diin na gali si Rosie. Ato siya sa una, no? Kaupod sa kay Hari. Nag-aabi-abi sila sa mga bisita. Ay, makaluluoy man ang hinablos ko nga ina. Siya ang nagpasan sang katungdanan nga dapat buhaton ina ni Muli. Mas maayo nga wala si Muli. Tungod na siya lang ang libakon sa mga tao dire kung aris siya. Pila na lang kataong nabilin diri sa lulubngan, Rosie. Nagbalik na ang mga bisita sa balay. Agod nga magpabugnaw didto. Ato didto si Tita Veronica kag si Uncle Primo. Nagsiling sila nga sila nang bahala sa mga bisita. Amo gali? Oo, Hari. Kung gusto mo, mag-una ka na lang pauli. Mahimo ko balay na. Nagsiling si Mama Veronica nga akong madala sa imo pauli. Kung gusto mo, hulaton mo lang ako sa atubang sa simbahan. Ato ditong aton sa lakyan eh. Ang mayo pa, kuhaon ko lang ditong sa lakyan. Kagdalon diri. O gali, siling mo madugang ka pa sa pagsindi sa kandila dito sa pansyon ni Uncle Peter? Oo, Hari. Sige na, lakat na. Kay kuhaon ko na lang ang salakyan kagdalon diri. Sa sina, hindi ka na mabudlayan sa paglakat pakadto sa simbahan. Isa pa, madali na lang magsirom ho. Kinanglan makapauli kita antes magdulom. Oo. Kung mahimo lang, diri ako mapaligad sang gabi sa lulubngan ni tatay. Kung mahimo pa lang. Ma? May nakita ako nga babae. Nagaluhod siya sa atubang sa lulubngan ni tatay. May nagpakig-unong pa nga uli sa pag-abot. Sino naman? Nagaluhod siya. Kag nagauyog ang abaga niya. Nakita ko nga nagkahibi siya. Palapitan ko siya. Excuse me. Nagdulog siya sa paghibi. Kag nagpamahid siya sa iya mga luha sang likom. Sino ka? Ha? Nagbalikid siya. Hindi ko siya kilala. Kilala mo ba lang akon, amay? Aha. Kukuan. Abyan kong nalubong diri. Kag malayo nga lugar ang ginhalinan ko. Gani, subong pa lang ako makaabot. Amo gali. Akong iya anak. Ako si Rosie. Rosie? Amo bala ining lubong ni Pedro Dumagat? Pedro Dumagat? Ay, hindi. Amo ining lubong sang akon amay nga si Peter. Aha. Nagtalang lang siguro ako. Nagtalang ka? Oo. Gani, pasensya ka lang ha. Hindi na ako makahibalo eh. Ang akon mata, may deprensya. Kagdo sa hindi na ako makakita sang maayos ang ginakadtuan ko. Gani, pasensya gid ha. Nagtalang gid ako. Sige na. Malakat na ako. Madali lang. Kung gusto mo, buligan ko ikaw sa pagpangita sang imo gusto nga kadtuan nga lulubngan. Hindi na lang. Mapauli na lang ako. Salamat gid ha. Mabalik na lang ako sa pila ka adlaw. Dira ka na. Ato na siya.
Nagtalang siya kuno. Apang nakita ko nga nagahibi siya. Pareho pala nga. Nagabatyagid siya sang kalisod. Sino ayhan siya? Rosie? Ba? Hari? Ari ka nagali? Ato lang sa lakyan sa unhan. Sino atong babae nga to? Nagtalang siya kuno. Kag ang lulubgan ni tatay ang iyaging kantuan. Kag naghali na lang siya. Amo gali. Ta, dali na. Mapauli na kita. Oo. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Ari ka nagali, Rosalyn? Oo nang nati. O ti ano? Nakatambong ka bala sa lubong? Wala nang. Nagpalipod ako sa malayo. Kag naghulat nga magpauli sila. Kag amo ang akon pagpalapit sa iya lulubngan. Tingaan nga wala ka magpakita. Nahadlok ako magpakita sa asawa niya nang. Amo gali. Apang nakita ko siya. Dako na siya. Kagkatahom sa iya kaayo. Nakita ko na siya. Kagsang wala na sang tawo. Nagkadto ako sa lulubngan ni Peter. Apang wala ako naglaom. Nga mabalik siya nang. Sino? Ang akon anak. Si Rosie. Rosalyn? Oo nang. Nakita ko siya nga nagbalik sa lulubngan sang iya amay. Kag naabtan iya ako. Apang nagpakuno-kuno lang ako nga nagtalang ako. Nang nati, ang akon anak. Ang akon anak. Nagpakilala ka bala sa iya? Wala nang. Hindi ako magpakilala sa iyo. Amoy na ngamon kasugtanan ni Peter. Kag nagpalayo si Peter. Kag wala sila makahibalo. Nga nagakadto ako sa eskwelahan sang gamay pa si Rosie. Ginatanaw ko siya sa malayo. Kag nagahalin man ako dayon kung makasulod niya siya sa iya kwarto. Kag sa madason nga tinuig. Wala ko na siya makita sang masami. Bangod nagaupod ng asawa ni Peter nga si Molly. Kag sadto, nakita ko nga masami niya nga ginasakit ang akon anak. Kag ginhimo ko ang tanan. Agud nga mapunggan ang akon kaugalingon nga hindi magpahilabot. Kalapit lang sang akon anak. Apang tuman kalayo. Nakabaton ako sang tawag sang imo iloy kaina, Rosie. Nagtawag siya sa akon. Sang ato na siya sa airport. Sa airport? Nga ang ato siya sa airport? Nagsakay siya sa eroplano. Kay makadto na siya kuno sa Amerika.
Amo gali. Oo. Kag nakuha na niya kuno ang kwarta, nga amo ang binaligyaan sang duta. Nga ginpapanubli ni tatay mo sa imo. Amo gali, tita. Wala na ako sang handom nga makikita pa sa iya. Bisan ano pang matabo sa kabuhi niya. Siyang kabangdanan. Kung nga napatay ang akon amay. Ang gusto ko lang nga mahibalan, tita. Kung saan ako makahibalo. Agod mapadayon kong trabaho nga ginbilin sa akon sang akon amay. Hindi ka magpalibog, Rosie. Ara si tito mo, primo. Buligan ka niya. Kag isa pa, madamos ang trabahador ang imo amay nga makahibalo sang ila ulubrahon. Kagarap man si Hari. Siya ang gintugyanan sang imo amay nga mag-atipan sang iya kabayo. Ilabi na sa kabayo nga ihanda niya para ipasakop sa palumba. Si Hari nang mahibalo nga mag-atipan sang inyo kabayo nga ina. Kag amo man ang paghana sa ila, agud nga mahanda sila sa palabuton nga palumba sang kabayo. Sa tapos bulan, igahatag na ang report parte sa kaso sang imo amay. Ang buhaton mo lang, tun-an mo ina. Kag-ara man si angkol mo. Hindi ka niya pagpabahian, Rosie. Salamat kay Tita Veronica. Hindi ko mahibalan ang buhaton kung wala ka mo. Nakita ko naman si Rosie. Masubo siya. Kag nagatulok sa malapan niya kadutaan sang iya amay. Nakaibalo ako. Nga si Uncle Peter ang iya ginapaminsar. Bagod masubo siya. Rosie, handom ko gid nga madula ang kasubo nga ginabatsyag mo. Kag mabuslan inis sang kalipay. Luyag ko nga makahibalo ka. Nga wala ka nagaisahanon. Kaglabaw sa tanan. Ari ako nga nagahigugma sa imo. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga abyan,
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!